The cross has the power to display the worst of men and the best of God. Sa Ilonggo pa ang cross nagapahayag sang pinakamalala nga bahin sang tao kag pinakamanami sang Dios. Ang pagtuon sumo, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sabatika. Ini isa ka Ilonggo kung hiligay ng version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masunsun nga host sa sining atong programang Pagtuon Sumo. Ari ang atong mga bisita, masunson na ninyo makita ang mga kauturan. Damo gid kita sang nabenepisyo halin sa ilang mga contribution. Si Sir John Deloyd Coro, mga kauturan, isa siya sa atong mga staff diri sa college. Formerly, siya ang atong associate pastor, karon gintagaan siya full-time responsibility nga mangin din sa aton boys dormitory nga tawag nila Daniel Residence. Sir Jande, may adlaw sa imo. Pastor Tomado, Pastor Carado, mayang adlaw. Pag sa aton man mga tigpalamati kag tigsubaybay sa mga programa, mga kapaglaom, mga kauturan, mga kabugtuan, mayong adlaw. Tani sini naman sa aton nga pagtuon ang Ginoo mag-upod sa aton kag kita man ma-bless sini nga aton pagtuon. Yes, and that's correct. Ikadua mga kauturan, pero may naging ninyo siya the other weeks. Siya man ang aton upod, si Pastor Rafael Carado. Siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa ZPAC. Isa siya mga kauturan ka Doctor of Mission kag siya ang asahan sa aton mga estudyante may tungod sa aton nga mga maghatag sa mga balita sa mga katawan. Doc Rafi, may adlaw sa imo. Mayong adlaw, Tomado kag Pastor John Deloyd. Mayong adlaw mano sa tanan naton nga mga utod sa tibuok kalibutan nga nagapamati sa aton nga programa kag sa aton man mga kauturan nga nagapamati pinaagi sa aton programa sa radyo. Mayong adlaw sa inyo tanan. Yes, that's correct mga kauturan. Ara kita sa radyo kada Bernes ang gabi, alas 8 tubtob, alas 9 sa K5 News FM. Mabatian ini sa bilog ng Western Visayas kag diri sa aton nga Negros Island region. Kag of course aton nga social media sa YouTube kag sa aton nga Facebook. Ara kita mga kauturan mabatian kag makita dira. Ari na kita sa ikadua nga leksyon sa aton nga ikatatlo nga trimestre. The message of the cross, ang mensahe sang cross. Ini para sa Hulyo 4, tubtob, Hulyo 11. So hindi pa kita magpadayon mga kauturan, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Una best nagakilala sa imo pagka-Dios. Amon ini karon ginatugyan ang pagtuon kabay pa nga may aragid kami nga makutlo tungod kay ini imo ginpakamayo pinagi sa presensya sang balaan nga espiritu, hindi lamang sa amon diri sa studio apang sa mga puluyanan sang amon mga tumalanaw kag sang amon mga manog palamati. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus ngaton manunubos. Amen. Yes, Sir John Deloyd, aton sadsaran nga teksto. Aton sadsaran nga teksto makita sa mga taga-Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18. Nagambal diri,
Kaya ang pulong sang krus kabuangan sa nagakawala apang sa aton nga ginaluwas inigahom sang Dios. Yes, and that's correct. Ang cross, foolishness. Kabuangan sa mga wala nagapati. Apang iniisa kagahom sa mga tumulo. Yes. Ang cross. Amo ang pinakangidles sa siwano pa. Pinakamalala. Nga klase sang pina nga gina-impose sang Roman Empire sa mga kriminal, sa mga makasasala. Sa tubangan sa mga Hudiyo, isa man ka, hindi acceptable na klase sang may Diyos wala nga nagpalansang sa cross. Kay kalaban nga Diyos siya, superior, powerful. Ya, ini karon niya, nagpalansang sa cross nga mas nubo pa sa mga normal nga mga tao because cross is only for the criminals as well. Ang hindi acceptable by the society. Yes, Doc. Ako nakita ang paradox ang gospel. Yes, paradox. Akong sadiin ang author, ilabi na si Pablo, nga nagsulat sang mensahe niya sa taga-Corinto, nagahisgot siya sang kabaliskadan, no? Yes, correct. Sang, That's the right time. Kabaliskadan sang mensahe, no? Nga supposed to be ang mabatian sang mga taga-Corinto mas labaw pa sa ilang nga nabalaan. Kaya sa Corinto, madamo nga mga maalam nga mga tao. Sumala pa sa background sa atong istorya nga ang mga taga-Corinto mga halos lovers of wisdom, mga tawag mga philosophers. Mga philosophy. So nagahulat sila kung ano ang mas labaw pa na idalon ni Pablo. Kaya siyempre kilala man nila si Pablo nga although si Pablo sumala pa sa istorya ni Pablo nga daw hindi siya kayo physically gwapo, sumala pa sa iyang background. Pero maalam. Maalam siya. Maalam. Kag tungod sina ang mga tao sa Corinto ga-expect nga labaw pa dira no ang ilang mabalaan. Pero ang gindala niya nga mensahe may tungod sa cross kag may tungod sa isa ka Hudiyo nga natawo sa Nazaret. Ti ano man ang Nazaret, makuha mo dira. So medyo daw hindi amo ang expectation no sa mga tao sa Corinto. Para sa ila kahuyanan ang ginawa ni Pablo Pastor. Yeah. And that's correct. Ang Nazaret daw pareho na sa mga slum nga mga lugar. Dahil ang karon niya nga daw atong ginamin nga daw tondo sa Manila. So amo na ang iya ginwali nga ang expectation sa mga tao nga something even better than what they learn. Yes, Sergeant Lloyd. Diri pastor sa aton introduction no sa aton lesson may mabasa kita diri nga may ara isa ka pagan Roman writer kag orator naghambal ni siya nga pabayiin ang cross hindi magpaminsar about sa cross daw ini si Cicero napatay ini siya 50 years before the birth of Christ. The birth of Christ. Pero ini nga paminsaron nabitbit sang iban nga mga Romanhon. Pero ginpakita ni Apostol Pablo nga ini nga cross kinahanglan gid siya paminsaron. In fact, amo ni siya ang solusyon sang problema sa mga kauturan nato nga dito sa Corinto. Kay may ara sila sin problema nga gailinaway sila, may ara sila sin division sa ila nga iglesia. So ang cross ang magapabugkos sa ila. Halin sa pag-ilinaway. In which nga on the first place wala nila gid baton. Ulihin na lang may sila. Yes, and that's it. The cross, the gospel of the cross. Pastor Rafi, nga kay kabalo kita mga Corinto, grabe kita ila panagang. Nga amo gali nang imo hatag sa monte, sa bagay ginabato siya, ginabuli si Pablo. Stop that. Hindi kami gusto mamati sina. But yet Paul keep on reminding them. Yes, tungod kay si Pablo nakabalo nga may gahom sa krus. May gahom. May amo na ang kanta bala nga
may gahom sa dugo. Yeah, Ano, there's power in the blood. there is power in the blood nga nag-agas sa Kalbaryo sa cross. Kag amo ini ang mensahe yan ni Pablo. Kag pastor, malisod abi intindihon ang isa ka mensahe kung daw wala gid bala sa imo nga nagsulod sa imo nga utok nga amo na lang konteksto sa mensahe. Naka message Bible study ako agi sa China, wala pag missionary sa China. Pag hatag ko sang Bible study may tungod kay Jesus Christ, paano siya nabata, paano siya nag-exist dito sa kalibutan. Agi istorya ko yung pre-existence, tapos nabuntis siya. Nagsabat ang Chinese niya, is that so? ang imo bala nga gina-istorya, daw fairy tale story. Daw fairy tale story lang. Grabe ko na to nga explicar nga amo na si Jesus Christ manluluwas. Grabe ang mensahe ko nga ang cross may gahom, pero sa iya nga pamamation ang gina-istorya ko daw fairy tale story lang. Amo ni ang makita ko diri mo. Yes, Sa Corinto mo nga bisan si Pablo ang iya nga konbertido gid siya nga may gahom sa cross. Amo na nga ang cross gid ang naging sentro sa iyang pagpangwali dito sa Corinto. And that's correct. Sa tanan blang reliyon, mga Buddhist, mga ang bisan ang Muslim. Oo. Kag sa field of mission pastor, cross-cultural nato na pagwali. Ang Christianity lang amo ang may unique nga doctrine about the Godhead. Yes. About sa kaluwasan. About sa kaluwasan. Kaya ang mga Buddhist siya, pungko lang ng ila Diyos siya, kapadako lang natin yan. And then above all, ang Hindus naman niya, ang mga Shinto sa Japan, binerated nila ang ilang mga old nga nagkalamatay. In other words, they respected. Karon niya, here comes Christianity, nga nagwali, nga ay ng Diyos, nagpanaugalin sa langit. Ridiculous. Nga magpalansang diri para lang maluwas. Yes, Sir Jan, anong gahom dira sa pagpalansang kapag panawag sa Diyos? Ang gahom gid ni Pastor Tomado kay makabuka ini nga gahom sa kaalam nga pangkalibutan sa mga tao. For example, sang ginhambal ni Pastor Tomado ang mga taga Corinto, Greco-Roman nga mga philosophers. So, gasalig sila sang ilang kaalam. Pero sang pagpangwali ni Apostol Pablo, ginpakita nga ni Apostol Pablo, nakita nila nga ang ilang kaalam wala sa wala nakatupong sa kaalam nga ara sa Ginoo. So meaning ang kaalam sa Ginoo kabuangan nila. Kag nagpakita nga first ang ilang kaalam compare sa kaalam sa Ginoo. Yeah. Kaya ang mga Hudiyo, ang ilang ginapabot science. Kaya nanad sila yan sa Old Testament, mga miracles ang nakikita mo, ang mga extraordinary nga pagtatap sa Ginoo sa ila. Though sometimes God allowed them to be defeated, to be captured, but yet ang ilang concept that the God in heaven has the power. So they are expecting for Paul to give them signs. Yes. Yeah. Karon naman niya on the other side ang mga Romanon. Yeah. Wisdom ang ilayang. Wisdom. Ang Diyos siya kinalan alam gid. No? Sobra pa sa ilang kalam kiti gina-worship nila ang kalam. Yes. Yeah, Doc, do you have some more? Sa ako nakita, sa gambal mo gaya na, sa study of religions, most religions, kung imutunan, halin sa sulod ang ilang gospel, halin sa kaugalingon ba? Okay. Halin sa kaayo mo, halin sa kaalam mo, kung basihan natin sa New Testament, wisdom, amuna kung may ara ka nga insakto nga kaalam, makaangkon ka sang maayo nga buhat, makaangkon ka sa nami nga outcome sa imong kabuhi, para sa ila halin sa sulod. And here comes ang message ni Pablo, halin sa gawas. Halin sa gawa. Oh. So,
para sa mga taga Corinto daw inner power ang kinanglan no nila para makaangkon sang kaluwasan, makaangkon sang let's say changes. Pero here comes si Pablo nagawali nga no hindi halin sa sulod, hindi halin sa kaalam, it is from the cross. So pinaagi sa pagpoint ni Paul kay ang iyang central message amo man ang cross, sa cross medyo nag-contrast na diri karon ang ginatawag nilang wisdom nga ginapatihan nila kag sang foolishness nga butang nga ila nga ginalantaw nga hindi gid nami kay tiano man ang ara sa cross sa sila nga panahon sa giambal kagay na the most shameful nga klase sang siguro butang nga makaptan nila o butang nga makita nila ang cross kaya muna ang ginalansangan sa mga criminals tanan nga nagklase-klase nga mga shameful acts kinanglan ang pinaka indig sila cross. And then later on magiging object, magiging agent pa siya no sang kaluwasan sa tao. So para sa mga Korinto do hindi gid nila ni madawat nga may gahom sa cross nga nagamit ni Pablo, pero para kay Pablo para sa aton no nga nagapati sini may gahom gid kag siling sa aton leksyon pastor nga pagkaangay ni Pablo himuon taman ang cross nga sentro man sa aton nga pagpangwali, hindi ang aton kagalingon. Dapat hindi maghalin sa aton kundi objective sa dira sa cross. Kaya sa sunod naton nga mga inadlaw nga leksyon naton pastor nga ang kaperdiyan sang tao halin man sila kagalingon. Oh yes. Pero ang maayong nga mga butang labi na sa kaluwasan comes from the external. Yes, and that is si Paul. Ang kanami lang Sir John Deloyd kay si Pablo despite nga gina-ridicule siya, despite nga wala siya ginakuha, he keep on preaching about the cross until someday, until later on a lot believe on him. Yes, you have some more. Yeah, foolishness of those who are perishing, Pastor. Ako nakita diri no nga foolishness to those who are perishing. Ato ni mabalaan nga ang perishing gali nagamin man nga destroying. So these perishing people, they are the ones who are destroying themselves. Yeah. Gintawag di Apostol Pablo ini nga mga taga Corinto nga mga foolish, mga sa aton ba term buang-buang ba ni sila? No? Mga buang-buang. Not because nga kulang sila sa kaalam. In fact, mga alam ni sila, mga philosophers, ara ni sa ila ang mga Stoics, mga Platonic nga mga Socratic nga mga philosophy. Gintawag sila nga mga buang-buang not because nga wala sila sa kaalam, kundi ang ilang spiritual pride kag ang unwillingness sa pagbaton sini nga daw buang nga klase nga pamaagi para sa ila kaluwasan. They are unwilling to accept God's way of salvation. Kay para sa ila daw ka buang-buang gid. Hindi sila willing magbaton sini nga klase nga mensahe nga daw buang para sa ila. Yes. Kay ang gina-emphasize ni Pablo nga ang kaluwasan hindi halin sa aton. But the Greek, the Romans, the Corinthians, including the Jews, ang ila pong nonoy ang kaluwasan, ari di halin sila. Nga they can create, it will result to their salvation. But Paul, on the contrast, trying to emphasize nga salvation, hindi halin sa aton. Hindi aton kaugalingon nga gahom, but gahom sang cross. Yes, Pastor. Yeah, foolishness. Halin sa Nazareth. Muning number 1. Sino man ang magpati sa tao nga halin sa Nazareth. Kilala sa Corinto ang Nazareth. Yes. Balaan nila. Anak pas banday. Oo. And then another one is konteksto sang political context sina nga time. Corinth is isa sa mga lugar nga sa diin under man siya sa Roman Empire.
Kag wala sa first century no during that time nga grabe gid bala ka daw ka harsh bala sang Romans. Kataas sa mga taxes nga ginapatong sa ila. Waay sang mga tao nga way gahandom nga ma-free sila against the hands of the Romans. And they are looking forward nga tani ang dalon ni Pablo sa ila. Ang mensahe nga si Jesus sobra pa ni siya kaalam sang kung sa pa alam pa ni siya sa tanan. Pero hindi ang gindala ni Pablo again is ang message nga he will not come and deliver you from the power of the Romans. Yes. Magkari siya para mapatay saya sa krus. So bisan gani pastor, bisan gani ang mga disipulos, bisan gani si Pedro sa pagkabati niya di sa biyaan ko ang pagbot para langit niya. Wala. So I believe hindi taman mabasol para sa akon bala. Hindi taman mabasol ang taga Corinthians. Kay mga maalam daan sila yang tao, malisod magwali sa mga maalam. Yes, and that's why sa bisan subong. Amo na nga mas nami magwali sa bukid kaysa urban sa mga lugar nga mga maalam ang tao. Mas nami pag kidali lang ta magpati gawa ang tao nga way kayo sing nabalaan. Pero ang mga tao nga damo nabalaan ay kalisod gid magpati para sa ila kabuangan gid ang ginawali sang tao. Yes. Nga hindi maalam para sa ila. Yeah. Okay. Sa ato nga Tuesday kag Wednesday. Yes. Power for those who are being saved in the Messiah crucified. Sir Jan, di ikaw ako muna. Meron ko diri pastor i-emphasize no nga ang cross kabuangan sang those nga who are destroying themselves. Pero gahom sang Ginoo or kaluwasan para sa dong nagapati sa Ginoo. Ang akong diri gusto to those who are being saved. So sakto po to pastor ang imong ginhambal nga ang kaluwasan not because of ourselves but because of someone else. So sa kaluwasan naman no hindi kita nga magasalig kita sa aton nga binuhatan para maluwas kita. Ang hambal sang Biblia, we are being saved. So gapadayon ang aton pagka-linuwas. Tama na pastor. Balik kita liwat sa idea ba nga ang mga taga-Korento. Ang ilaya ginapunaw na nga ang kaluwasan halin sa ila. Pinagi sa wisdom. So they are expecting ang i-presenter ni Pablo nga manluluwas is an individual who is has more wisdom than them. Yes. Nga malabawan ng ilang wisdom kag dira sila magpati. But now the message of Paul is humility. Yes. Ang pagpaubos nga ang kaluwasan kag di pastor sa aton nga Wednesday ang ano nga wisdom dira. Is there wisdom dira nga ang Dios nagpanaog kag para pagpalansang sa cross agud kita may kaluwasan. Yes, in a practical sense, no. Kag through the eyes of faith. Yeah. Imo na makita kay para kay Pablo nagpati siya mo. Para sa mga apostoles nga nagwali sila, nagpati man sila. Tanan nga mga nagpati sila. Kag para sa ila ang problema is ang sala in which naintindihan nila ang theology sang sala, no? Nga ang sala hindi niya masulbad sang halin lamang sa sulod. Kung ang sala objective, kung ang sala waay naghalin sa sulod, ang solusyon hindi man halin sa sulod. Kung kusama ba pastor, naintindihan niya ni Pablo ang iyang Old Testament Bible kay sa Old Testament kung imo lantawon may araman mga wisdom literature ang true wisdom niya sa Old Testament is to believe what is given as a sign nga makaluwas sa ila pinaagi halin sa pagpakasala.
The only practical way sa sina nga time is ang cross. Kay ang cross lang ang ginawali nga makaluwas sa ila halin sa sala. Kay kung sa tatanan nila nga mga nabatian nga mga istorya, intelligent. Si pastor, ang ano diri sa Wednesday Abbey is ang sa mga tao nagapaabot sang sign. Nga tawag wala sign. Kag tanan nga nagabasa sang sign sa time ni Jesus, mga maalam nga tao, kita mo tong mga wise men man nga nagasunod sila sa mga sila man to gani ang nagbasa. Ang point ko pastor is hindi bad ang may wisdom. Amo na wala hindi bad kay sa pagkakaroon may nabatian man ko nga sa sobra nyo ka eskwela sa Science. sobra nyo ka eskwela hindi na ka mamamati sa writings ni Jesus. Wait, amo na wala kay kang iban mamal mabasa na lang tabla Bible nga plain tapos writings ni Jesus. Wait, sige. Ang ako niya ang point ko is hindi man bad ang may wisdom as long as ina nga wisdom nag-lead into a true interpretation of the sign. Yes. Kag sa wisdom sa Old Testament, the true sign is the suffering Messiah nga mapatay sa cross. Kag amo ni ang sign nga nakita iya sa mga Hudiyo pinaagiban sa mga apostoles kag kay Jesus Christ. Kag ni Pablo nga ginawali niya dito sa Corinto. Yes, and that's correct mga pastor. Akon nga dugang pagit pastor. Ang mga Hudiyo, they are expecting for a sign. Yes. Ang mga taga-Corinthians, mga Romanos, they are expecting for wisdom. Yes. Silang ni Pablo, tanaw lang na kamo ang taga-Corinto. Kita nga mga tumulo sa Corinto. Tanaw na, kung nag-away-away kita, kay tika na isa sa aton maalam. Wala sa isa nga magpaubos. No? Na, sige kita paabot sa isang signs. Yeah, that's why siling ni Pablo, the solution to our problem in Corinthian church is the gospel. Yes. Is Christ crucified. Nga, magpaubos kita because Christ ang Ginoo nagpaubos just to save us. Siling ni Pablo, amo na, ang solusyon sa aton paglinaway diri sa sulod sang simbahan is humility, in which sometimes hindi kita kapatom, hindi kita katungkad nga ang Dios nga ato nagit sa babaw nagpanaog pagit para lang magpakamatay ka magpakauya-uya. But Paul said this is the way of salvation in the wisdom of God. Sa kaalam sang Ginoo, hindi kalam sang tao. Yes, Sir Jan, di may dugang ka. Tsakto gina pastor no nga kis agani sa aton bala nga realidad bala sa aton mga simbahan. Kadamo sa alam sa iglesia kalinaway. Kalinaway, may mga conflict na kagis kung ang bisita hindi amo na ka sikat nga daw hindi alam daw wala katagan mamati. Pero simple lang mga kauturan nga anyone educated or uneducated basta may mensahe nga amo ang cross ang unod kumbaga cross-centered preaching may ara gid sing mensahe nga halin sa Ginoo. Yes. Pastor, do you have some more? Sa Thursday. Yeah. Sa aton wait isa na lang kami minuto na din. Christ's power and the wisdom of God. Amo na siya. The human wisdom cannot save. Ang punto doon sa aton nga wibis, okay? But God saves. Ang Diyos amo ang makaluwas. God's wisdom cannot be fathomed by sending His Son, mga kauturan nga nagparanaog sa cross, kag nagpalansang. Sa mga wisdom sang tao, Pastor, ridiculous in kalambutan. Yes. But Paul was trying to emphasize, this is the only way for us to have salvation, Pastor. Ang gusto ko lang ipaabot no nga lain niya ang context subong no kay sa first century. Yeah. Kay ti ang wisdom niya sa first century ya. Way gid message ang Christ. Ti ang kung hambalon subong bala nga panahon kung hambalon ta nga hindi ta magswila.
hindi na ta magamit Greek, hindi na ta magamit Hebrew, o para nga tikay iya man nakataw. Ang punto ko lain niya ang kay ang subong niya ginagamit mo ina nga mga wisdom kag tools to have to understand more about the gospel. About the gospel. Hindi na lain niya sa first century nga why dito ya sa Why yung gospel? Christ, why ito yung gospel ang message. So, ang pure nga wisdom sa Ginoo will lead you into the Word of God and in practicality, obey the Word of God kag makilala mo pagid sang madalo ang Ginoo. Pero ang human wisdom, of course, is the opposite. The opposite. Kaya di, ara ng imo pagpabugal, ara ng imo pagpasaka sa gulingon nga alam ko ya, o Yes. ano naman ka mo man, ay PhD ko ya, ano naman ka mo ya. Oh. So, anything na magpalayo sa aton sa Ginoo Yes. can be fall into human wisdom. Yeah. Kaya kung ang kaluwasan human wisdom, Pastor, ang mga maalam lang ka mga manggarano ng maluwas. Yes. Ang mga Sila lang pwede ka magkawali. sila lang pwede kawala. Yeah. Pero karon niya na kanami. Kay bisan ang sikad-sikad driver, bisan ang pinakasimple nga membro sa iglesia has the opportunity to share the gospel. Yes, Sir Jandy. Tsakto na, Pastor, no? Anyone, kag ako na siguro ni last words, Yeah, Pastor, no? sige, Ining sining aton lesson, mga kauturan, mga abyan, no? Ang cross nga ginwali ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, same gyapon nga cross nga pwede naton iwali sa aton mga kaingod, kapamilya, mga kauturan, kag ini nga cross nga daw kahuluya, kag daw horror, nga klase nga mensahe nga symbol naging has become the greatest demonstration of love the universe has ever seen. So ang cross nga kahuluya naging cross nga makagahom nga makaluwas sa imo kag sa akon. And that's correct, mga kauturan. Yes. Pastor Yeah. Carado, last word So, nimo kay wala na Why naman the time, no, mga kauturan, balik ka sa title sa itong leksyon, The Message of the Cross. Yes. Ang mensahe sang cross, ini gahom para sa mga naluwas sining nga cross. Pero kawianan, yes. Kabay pa nga, padayon natin nga iwali ini nga cross. Yeah. Because we believe nga, even at the end, sa tanan natin nga ginahimo, Christ being crucified, cross should be the center. Pero hindi po ta mahadlok sa cross. Damo man. Wala po tayo doon. Damo man mga tao nga madlok man sa pagbutang sa cross. Cross naging kontra man sa sulod sa iglesia. Yeah. Pero mga kauturan, kabay pa nga ang mensahe sa cross, ang pabilin sa atong kasing-kasing, hindi ang mga actual nga signs nga gabitay-bitay or whatever. The power of the gospel is in the message of the cross. Amen. Ang mensahe nga alin makuha sa cross. Yes. Not the cross itself. Yeah. Oy, palayo. Mga kauturan, that's correct. Nga ang aton nga ang cross nagapahayag sang kabuangan sang tao, sang kalautan sang tao, apang nagapakita sang kaluwasan kag sang pinakamanami nga ara sa aton manluluwas. Mga kauturan, sa hindi pa si Pastor Carado magpangamuyo, ang aton mga sponsors, ako ni mentionar sunod nga semana. Sila lang gyapon, but nevertheless, salamat gid mga sponsors. Nga kamo lang gyapon ang nagapadayon sa pagsuporta sining aton nga programa. That's why nagapadayon kita bisan pa sa aton radio ministry. Pastor, Magapangamuyo kita, amay nga balaan, Diyos nga gamhanan, nga mo ang nagpadala sa yung bugto nga anak, nga si Jesus Christ nga nagpakamatay sa kabalyo sa krus. Para sa amon nga nagapati sini, ini isa kagahom, kag ini nagahatag sa amon sang gahom sa pagtindog sa adlaw-adlaw namon nga panginanglanon sa sini nga kalibutan. Kag ini amo ang nagabugkos sa amon sa pagigugma dira sa imo, amay. Kag ang cross amo ang sentro
maging sentro sang amon kabuhi kag mensahe kada adlaw. Kabay pa Ginoo ini tanan nga among nga natun-an. May mo nga isa ka realidad sa amon nga pag-alagad dira sa imo. Padayon i-bless ini nga programa ang tanan ng mga sponsors, Yes, kag tanan ng mga kauturan nga nagapamati sini sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.